Gaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga.
may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang panatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Lunes naman kita sa karon nga adlaw Banwa. Petsa 4 kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtubla sa isang takna. Subong yang aga sa pagdurong sa isa pila ka maragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subuman, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong maraton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nabla pila ka maragap pangunang mga balita ang ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga nagapangunang mga balita ang ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Grabe, no? Krasig lang sa mga inadlaw naton, Abril na kita. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, April na. So, amo ning ginambal naton, no? Sa aton iya nga mga tag-palamati, no? Sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kabombo, and it's krasig lang. Pila na lang kaadlaw, Bombo Anthony, sa mga kauturan naton, 37 sakto days sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, it's 35. Sus, grabe. 35 days to go kag baga patigayon na kita sang local kag national, no? Elections. Local and national May 9 2022 elections. It's 35 days to go. 35 dias na lang iya, mga kabombo. Sige, so ano maragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan, nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga, diri sa ato niya nga palatuntunan sa mga ragap pangunang nga mga balita local kahapon, porte man ka mga madinuguon nga mga insidenteng nagduntad diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa syudad sa Bago, mayara iya mga kabinansang shooting incident. Isa ka jeepney driver dead on the spot, sang gintiro patay, sang isa ka wala pa makilalaan iya nga sospetsado. No, pero hibalo nato ng pinaka-latest update dire porte man to, no? Ginsakyan ang jeep nga ginamaneho niya sa likod sang driver's seat. Tiara nagpungko ang sospetsado, gintiro siya sa at the back sa likod nga bahin sang iyang ulo. Grabe, nag-ungot na lang tong bala, no? So, tiro patay ining jeepney driver. Kag sa mga kabombo naton. Pag-abot sang udto, kundi kahapon to sang aga, pag-abot iya mga kabiran sang udto, ano nga pagkahimtang isa naman ka shooting incident, isa ka panday, no? Ang gintiro, patay man. Diri iya naman sa may purok sa araw bala, no? Sa Barangay Vista Alegre, sa relocation site. May grudge na ni sila iyang adaan, no? So gintiro patay man. Ining sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, ining persona, no? So amo ning duha ka mga banidinuguon nga mga shooting incident nga nagluntad. Pero ang isa pagid, isa iya ka biktima sang pagpanglabo, no? Hacking incident sa mga kauturan ta, isa ka persona, 41 anyos, ginpulihan, no? Labo. Sa hindi lang isa, duha, pero 7 ka mga sospetsado sa Sitio Tayunan, Barangay San Rafael, Banwa, sang Hinubaan. 41 anyos, ha? Ano naman yung pagkahimtang, no? So muning mga nagapangunang mga balita local nga ato niya nga tutukan kag subong man sa subong ato niya nga diskusyonan sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo ining F2F o kon face-to-face classes kaya ang ginalauman diri nga mabalik na gid siya by next school year.
subutan balon pagbukas ni sang another school year, no, mayara na gid sang physically bla, makabalik ng tanan niya nga mga estudyante, no, ti anong reaksyon niyo dira sa mga ginikanan? Ayos lang man, no? Sa duruay naman ang ginasigilanuna ng COVID, no? Sa subong, do okay naman lang, no, sa mga kabombo naton, although may mga ginakahangawan abi nga mga bag-o iya nga mga variant, pero do ka okay naman lang kita, no? So inita na ang aton iya nga diskusyonan mga balita lokal kag sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun. Sa ikaduha iya mga kabinan second round sang presidential debate. Mas maaksyon bangod sa bagong format. Pero ito okay naman lang, ito ka question and answer. Kay sa ika-second round, siyempre, anong gina-expectar mo? Absent sa gihapon si BBM o kon Bongbong Marcos. Kag subong man sa dugang pa iya nga mga balita nga tutukan ta, ining mga presidential balls, no? Nagdiskusyon man hanungod nibla sa mga political butterfly, sa mga balimbing nibla. No, nga saylo-saylo partido, duay ko na i-believe sa amo nga kandidato. Ang mga lain naman suportahan, sunod tulay naman kapakita gid sa pagkabalimbing, no, nga kandidato. So, amo ni, no, ang second round sang presidential debate, ibalon ta man ang inyong mga reaksyon karon, pamangkuton ko kamo kag subong man ang mga gindiskusyonan mga sa gihapon, mga political dynasties, no. May kanya-kanya man nga mga reaksyon ang tagsa iya ka mga kandidato sa pagka-presidente. Kag sumuman. Sa dugang pa nga mga balita iya mga kabinan naggikan sa luwas sampung sod nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan. Ang dugang pa nga mga balita naggikan sa luwas sampung sod, no? Ang pagdeklara sang state of emergency dito sa Sri Lanka kag subong man ang pinaka-latest update kay damo mangyapon to mga nagkalasapuan nga bangkay dito iya sa may Ukraine, no? Sige. So amo ning mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan. Samtang kita iyang nagapangalagad sa subong iya nga aga drigid lamang, no? Sa liwat sining Lunes nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So sa aton nga mga kabombo, kamusta? Kamusta ka mo dira sa mga kauturan naton nga ti dapat aga pa ni iya nga malata, aga pa magburug tao kahit may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita temprano pa, no? So sa liwat, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, no, bugtaw na, bango na, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So dapat aga pagid kita iya nga magmalata or aga pagid kita iya nga magbulugtaw kay may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita temprano pa. Okay, sige, no? So sa liwata, inita na ng ato niya nga tutukan, ato niya nga diskusyonan, samtang kita nagkapangalagan sa subong yang aga. Sige, kamustahon man nato ng ato niya nga sitwasyon siyudad sa Bacolod. Kamusta ka mo dira, no? Sa mga utod naton. Ang balta na gani, diri sa may siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo dito paktan, subong kainit, gidya sang tiyempo kung adlaw. Pero kung may mga pagtulo-tulo man sang kalibutan, may mga pag-ulan man kitang ma-eksperyensyahan, no? And sa diin man gibahin sa Pilipinas, dira sa inyo sa ruwas sang pungsod, sa mga kauturan naton abroad nga naga-monitor naman sa aton. Good morning sa inyo dira or maayong gabi or anong oras dira, no? Mga utod ng mga FWs or mga kauturan naton nga dira na mismo sa luwas sang pungsod, dira na naga-ista, no? Kay dira na nangabuhi, no? So kamusta lang sa inyo dira kag padayon lang, no, sa pag-monitor sa aton diriya sa Bombo Radyo. Diskusyonan naton ang ikaduha man iya mga kabinan nga natabo iya nga presidential debate. Di syempre, sa second round absent si BBM o kon Bongbong Marcos. Why gid ni siya why siya atubang sa ikaduha nga debate, no? Although sa mga kauturan ta. Pamangkuton ko kamo, abe, no? Subong naman iyang aga, kay second round ni siya sang debate. And maman on the street interview naman kita sa reaction sa iban pa nato niyang mga kauturan.
So, pamangkuton ko kamo, ga-matter sa inyo kung ang isa ka kandidato gatambong sa debate or wala. Or makapa-change na siya, makapabag-o na siya sang inyong desisyon. Let's say, abi, subong namian ka sa iya, but because nga, duway ni siya tubang sa debate, hindi na lang ko ni sa iya, mapili na lang ko ya sang iban nga presidential. Abek, pwede ka mo ka-comment, no? Dribla sa aton iyang live chat or pwede ka mo ka-comment sa aton iyang comment section while nagapadayon ng aton iyang programa Dris Bombo Radyo Bacolod. You can post your comment sa Bombo Radyo Bacolod sa mga kauturan taga-monitor sa aton sa Facebook sa wala pa. So, pwede ka mo ka-monitor dira, radyo, Facebook, no? Sa Facebook, pwede nyo isulat dira ang inyong mensahe or sa mga kabombo naton. Okay? Okay, we have Facebook, we have YouTube, ang YouTube account naton Bombo Radyo Bacolod man ha. So, madamo na sa mga kauturan tangga pa Rizal subong iyang aga. Kamu pa mang kuton ko kay kabalo ko may mga opinion kamo, may mga reaction kamo. Does it matter, no? Ang like for instance, ang inyong mga kandidato, isa ni ang mga ginabasihan nyo ang mga like. May mga patigayon sa debate, tapos bantayan nyo dira. Or human naman nga daan sa inyong pinsar, whether gatinang kulo, ni ganito tawag, di ba tinang kulo, ano doon, di ba namin nga tinaga. Whether doon nagalangal-langad siya sa debate, or doon hindi man siya manami, no? Do na turn off kaabi, pero sa yapon, still suportahan mo siya because from the very start, namian ka lang gidya sa iya, no? Or pwede na siya mangin basihan sa imo sini, nga preference sa imo nga gusto nga pilion nga mangin kandidato or butohon mo let's say, no, butohon mo sa masunod iyang election. You can post your comment diri sa aton nga comment section sa mga kauturan nga naga-monitor sa aton subong iyang aga. Kay man tinaybaluan naton sa ikaduha nga round again sa presidential debate si Bongbong Marcos o kung si BBM, syempre wala siya nagpakita, no? Kaya watak balo, ano naman ang rason niya for the second time around. Last time to, ang iya nga rason kay may ara to siya sang cooking show. That's why siya nagtambong. This time, no, ano ang rason to ni BBM nga ang hindi man siya gyapon matambong because of sa iya nga mga commitment. And then basihan nyo man sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombong ilan nga mga pangsabat, no? Dibla? Kung sinong kung sino ang maayo diri sa ila. Ginabantayan nyo ang mga debate, no? Sa mga kabombo naton. Maayong aga bomboan, hindi na nami nga politiko. Anong namin mo, Sir Jose Michael? No? Hindi namin nga politiko because nga wala gatambong sa debate. So, sige. You can post your comment kay subong iya nga aga. Hibaloon man naton ang reaksyon sa mga utod naton. No? Kay kabalo ko ang best nga judge sa subong iya nga sitwasyon. Ito yung mga pumuluyo, sino pabi, kita man mabuto mo. Kay mabinagbinagon kung sino akon pilion. Good morning. Hambal ni Sir Timmy Libuon. Mangin basihan niya ang debate, kung sino iabotohon or hindi. Or kung sino ang gatambong, kag wala gatambong sa debate. No? Pero iba naton yung mga kauturan, okay naman na. No? At yan muna ako na namian mo. No? Pag gusto, kuya. Bla. So, sige, you can post your comments samtang kwaon taman ang mga reaction sa mga kauturan ta. Especially subong yang agat Why Punaw, Libertad Public Market, aga pa si Bombo Carla, sa piyak nga linya, chikero naton, kamusta ho naton ang aton iyang sitwasyon diriya sa may palibot sa syudad sang Bacolod, no? Hibaloon naton ang dugang iyang ang update subong namin ko ang sitwasyon naton kag reaksyon sa mga kauturan ta sa sining
another round, ikaduha nga round sang presidential debate kagabi. Okay? Sa piyak nga linya, Bombo Carla, May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bob. Good morning. Kag live kita diri subong sa Libertad Public Market. So sa back portion naman kita bomboan no sa area sa nga Libertad Market plastar bomba. Di subong diri sa may likod ayon bomboan. Ati makita diri nato nga may nagaplastar man diri no nga mga vendors no nga mga utan, mga saging, prutas, bomboan, tanan halos tanan diri ulit anon ang nagplastar diri sa may back portion sa Libertada Public Market Bamban. So far, tinayo man kaya wala ulan-ulan, at least no, nakaplastar ini sila aga pa diri sa may, gani kagabi pa na diri sila plastar ay bamboan, no, pero at least pag-abot nga kaagahon, ano na lang gid no, ang manugbakal na lang gid ang ilang sini nga mga ginahulat bamboan. Muni siya diri yung mga utod naton, Bombo Carla, sa mga out of town niya. Amo na karon ang gibaloon naton bombo kung diin ini sila kung diri lang man sila sa siyudad sa Bacolod o kung gikan pa ini sila sa Negros Occidental bomboan. Kiti madamo sari-sari diri ang makita naton nga mga ulutanon, prutas, mga kalabanan diri din sa kanto sang saging kay niari diri sa bloke nga puro saging bomboan ang naka-display bomboan. Okay. Sige, abe, Bombo Carla. Yes, sa bamoanti mo na no ang atong nga sitwasyon diri subong kaagahon di ini pang kakaron naton kung diin ani sila nagikan kag regarding sa debate abang-baan kaon man naton ang reaction sa atong nga mga sa uturan abang-baan. So yari no ari ang inahon naton diri sa magpihakwa nagapulot ang happy ini sila ni certain ang ila sini nga baligya is mga utanon abang-baan. So kamusta na naton ang ila sini nga pagbuli-baligya sa subong kaagahon abambaan. So sir, mayong aga, si Bombo Carla, live kita sa Bombo Radio Bacolod, sir. Sir, kamusta diri ang inyo sini nga pagbuli-baligya diri sa may area sa Libertad Public Market? Kamusta? Kamusta, sir? Mayroon man na. Mayo man. Sir, diin ka mo nagikan, sir? Ano ni nga banwa, sir? Alin kami sa Kanlaon. Kanlaon. Sa anong oras ka mo diri nagkakapadulong? Plus, maybe, maglabot kami dito sa maybe. Gabi? Oo. Anong ginasakyan? Dating lang. Ako pa na sa mga pila ka makawilog sa Kanlaon. Tamo kami, sobra kami 20 ron. Kada adlaw. Oo, kada adlaw. Alas 9 ang gabi, gagikan ka mo sa Kanlaon. Tapos anong oras ka magkapuli? Buntag na. Buntag. Mga ano na? Aga mga alas 20. Alas 9. Kapag alas 9, dapat Oo, why na. Alas 6, why na naging plastar. ano na ba pang arkila mga bagay? Pag sila yung arkila. Holding din mo lang ng piyara. Kada pastar. Kada folding bed. Holding bid na. So, kung kilain ako folding bed. For example. At kuha mo lang ni Amo no. 40 kada adlaw. O babawi man, sir. Mabawi mo. Ang sasalakyan niyo, sir, kamusta amotay man ka mo? Ano po sada? Ang kinilo na Amo bayad sa tracking. Kilo? Ano nga? Kinilo. Sa inyo nga ginakargada? Okay. Mga sa isa kadlaw, mga pila ka kargada, mga kargada. Ang Amo niya, masin kilos na. Damo na talaga ang kargada. So, okay lang man. Ano yung mga ginabaligya, sir? Ari pitsay o kag karot. Pechay, kag karot. Di mo ubos man eh. Oh. May mga suki ka na? Why? Kasi lang mabakali o. Pero pasalamat man, kitindam. So, Okay. Salamat ako kay Hotel lang bilhin o. May tanay ko maubos ni karot. So, kadap, ibuta pa ni. So, ka na, may galibomboan, no? Kaya ang isa ni ka makita diri nato, ng isa ka folding bed bomboan, ini may patchay kag carrot, no? So, bomboan, natin mo ni ang baligya ni sir from Kanlaon. So, gabi, ini sila nag-abot diri para mag-plastar diri. Then, ma-pull out ini sila mga alas 7 sa aga bomboan. So, mo ni ang baligya ni sir bomboan, ang mga petchay kag carrot bomboan.
Okay, so dumayo man, no? Tiyamakon mo. Pulaw bugtaw man sila Bombo Carla, ano? Yes, amo gid gani bombo Pulau Bugtaw man ini sila. Na pauli naman sila tapos karon sa gabi balik naman kamo diri sir. Sir nga ngalan nato sir? Panunsi. Okay, Sir Junior Panunsi. Gina-prefer nila Bombo Carla nga sila gidjaya mabaligya rather than ibaligya lang nila dila kag magpauli. Yes, oo, mo gani. Mas pilion niya sir nga kamo mismo ang naga baligya kaysa nga ipadala nyo, ginapadala nyo lang. Baligya na kumpra nyo pa gid. Pero nagkakataon. Okay, so bambal na kumpra Manila, bali bulantiro nakamosa nga kanlaon. Mga pila ka nakatuig sir nga nagabulanti. Okay, nga aman sir nga nadumduman mo ini amo naman ni amo ni. Ay, gawin ko sa una din nagkakatuloy. Oo. So, Subong nakapasyo ka na gid. oh, Okay. Tagpila ko So, ng kilo sang Chinese pichay Bombo Carla. Oo, tagpilang kilo sang Chinese pachay sir? 25 lang na Oh, barato na subong? Bambuan, Barato na subong? Magbarato siya? mga pila nagbigas. Subong ka lang. Ano yung gidrang imo nga nagligad nga ginapang baligya, sir? Pero nagligad nga kuha mo mga pila. Pila baligya. Magali. So, subong 25, nagligad. Ati mas mahal nagligad. Oo, nagbarato gid subong. So, 25, subong ti damo supply, sir. Kay tungod nga nagbarato siya. Okay, so yes sa bambuan ti madamo ang supply amo maginabambuan no bisan sa survey sa nga agriculture naton bambuan madamo ang supply sa nga local bambuan ti amo ni nga mas barato no ang mga baligyaan ay isang utan ang mga lokal nga mga baligya diri bambuan ti mas bulbahado bangod nga ano ini no mas damo supply Damo supply. bambuan. Oo, gani man. Maski kasi naka ang gasolina mo lang pasalamatan naton basta damo supply. Pero sa Talisay ato sa Sinta gito ang Chinese pichay kuno Bombo Carla. Gagavari makabalo ka Libertad Public Market yat brato man gid mo no. Dat sa iba naton mga kauturan manindahan gid. Amo na nga puno-puno gid perming Libertad Public Market Bombo Carla. Sakto gid bambuan no kay diri kalabanan diri amo na diri ang may pinakadamo nga gabagsak no o kung bagsakan na diri sang mga utanon bambuan at way nga bulubahado ang presyohan ay diri sa may area sa nga Libertad Public Market bambuan. Amo gani man. Yes. Te ang aton pagid nga mga kauturan Bombo Carla si sir pamati man yung mga debate Bombo Carla. So sir nagapamati ka man sa mga debate sa subong sir mga kwan sa presidential naton. Pay siya. Bisis Bligya, no? Yes, Ate busy sa baligya. Si sir sa pagpananaw mo yan, sir, sa imo sini nga sa imo lang yan, sir, ti sino ang imo sini nga nahamutan nila nga mangina presidente sa aton nga sir. Pay ka presidential. Nga sir. Ano na komunikasyon kung amo na Mabalan? Nga sir. Mabalan. Pero wala ka pa dito. Kaya kadwa-duwa ka, sir, how? Kaya wala ko niya kay ano na mabalan ko magwana magulong na kita. So wala pa yung desisyon, mabalanan na ako no mo ano kung magabot na ang election bambuan. Isa na si sir no sa wala pa yung desisyon no kung sino ang sini nga nahamutan bambuan. Ti previous naton do amo man bambuan no hindi pa man gid maka desisyon no asa nga ila sini nga gusto magpungko bilang presidente bambuan. Amo gani may mga kauturan kita pariwara drate. Busy man ya bulante Bombo Carla. Duway Manila yang debate lang kamo daya kay kami diya mabaligya yaho kay para ni sa bulugasan namon. Sakto gid bambuan. Sir Junior, thank you so much. Dili naman kita kay Ma'am Bambuan no. Ari man ko to naman naton sa
sa subong aga Bomboan. So ma'am, good morning, si Bombo Carla live sa Bombo Radio Bacolod. Sino kay ngalan natin ma'am? Ana, si Ma'am Ana. Si Mama, ti unaong ko ni Ma'am no, pamangkot anti sa imo sini nga mga baligya. So Ma'am, sino subong imo sini nga nahamutan? Kapamati ka man sa debate ma'am? Wala. Isubong sa imo nga ano yun ma'am, sino ang imo sini nga nahamutan nga magpungko bilang presidente? Ma'am, yara ka na? Right. Nga man ma'am. Nga ma'am, nga wala pag desisyon. Ayos pa. Oo. Nagkatuwa pa o nano? Sino kilala yang presidentiable? Sino kilala yang nagapapili naton sa pagka-presidente? Okay. So, sino yung magkilala mo nga nagpapili sa subong bilang presidente? Ma'am, may pwede mo ang kilala mo nga mga presidente nga nakapadalagan sa subong? Sino, ma'am? Oo. Sino pa din? Oo. So, duwa nga nga mentionar ni Mama Bombo. Sinong kilala ya? Si Vice President Lenny Robredo kag si Senator Manny Pacquiao Bomboan. Duha iya kilala. Oo. Kabalo kayo mga kauturan kita Bombo Carla nga. Ay, mas bungog nila. Duha gan islak balo kung sino ang gapapili. Or may kilala man sila, ti pipila lang. Yes, oo, pila-pila lang Bomboan. No? Ti amo ni kay Ma'am, ti way pa man gid siya si Mama Ana, wala pa gid siya desisyon no kung sino iya siniya nga pilion bilang presidente. So ma'am, kamusta man yung subong ma'am ang administrasyon? Ano man nahambal mo ma'am? Sa subong nga administrasyon, ano man ang mahambal mo? Okay lang? Okay lang. Oo. Nga ma'am. Kapangabuhi dyan po? Nagkakanlaon man ka mo ma'am? Oo. Upod man ka po. Okay. So kanlaon sunod sa ilati, okay lang man gid sa subong ang administrasyon Bomboan no kaya amo na sunod sa ilati, okay lang gid ya Bomboan. Huya-huya sila Bombo Carla ano. Oo, may mga bumalakal ta dira Bombo Carla nga daw ka vocal abi. Yes, Bomboan. So mama na, thank you so much kay kagayan niya nga maligya diri Bomboan is talong carrots man petchay kag rabano Bomboan. So, try din naton dari naman Bomboan sa aton sini nga mga kauturan man diri nga nagabaligya. Ari si nanay be. Ari si nanay, kamusta na? Nay, mayong aga. Oo, sa Bombo Radio Bacolod ni si Bombo Carla. Sino ngalan nato nay? Gloria. Si nanay Gloria. So nay, may pamangkot. Ano ka di vendor ka diri nay? Oo. Ano yung maginabaligya? Vegetable vendor mga sayote, karot, Taga din ikaw yan ay? kanlaon. Kanlaon. Kalayo, gid Bombo. Di ni nga raya, kanlaon initanan. Kanlaon ni tanan. Okay. Ay, gusto nga po si Muga. Pulan to ka man sang debate. O kung kapamati ka man debate sa ato sa nga presidential. Talag sa gidaan kay na may ubra. Okay. So ma'am, nagligad may ara sa mga debate. Ano man mahambal mo? Sa sini nga debate, wala ka kapamati. Wala ko mate kay may ubra man ko, maadlaw. Okay. So na ini ang mga ini nga ginapatigayon nga debate, makabulig ini sa imong nga pagpili. Pwede mo na makapili ni makapamati ni makapan itong makapili sa ano presidente. Oo. Yes. So dako man ini nga bulig ini nga debate nga gina patigayon. O dako man ka bulig niya dan. Nga anay. Kay maka-realize ang tao kung sino yung pilion. Makabati siya sa mga kanlaba, mga simpatiya sa mga manog presidente. Kadalagan presidente. Oo. Okay. So sa nagligad nga debate na ano man ang mahambal mo sa nagligad nila nga debate? Why magkabati sila kay may ubram ko? Gali si nanay. Pero ito no kaya nanay na ganin ni liwat? Gloria. Nanay Gloria, dako man ini nga bulig, ini nga mga debate nga ginapatigayon para at least Bomboan makapili, makadesisyon man ang ato sila nga mga pumuluyo man no para makapili sa sila sila presidente. Di sino yan namian subong Bombo Carla? Sino yan na namian? Nay? May desisyon ka naman or Why pa? pero Sinong kilala ya? Presidente? Di ano man dito sa mga Pacquiao among ginaanuhan. Nga si Pacquiao.
Pacquiao Bambuan. Nga si Senator Manny Pacquiao na Ako lang, umuay na siyang napili kay Murag na Ami kanya ba? Magsalig ba? Subong si Senator Manny Pacquiao. Pero hindi pa na-signan. Ay, hindi pa. Lakot pa lang, kailangan, ano pa lang ba? Nagpawit na lang. Okay. So, Bambuan, okay, kita danay kido ka dako. Ganda mo rin yung sakyan niya, Nay? Hindi, alin ni sa Davao nila mga salakyan na yun, nagpan-deliver saging. Okay. Kaya Bambuan, kaya na nadalabay din nga truck do ka dako mo, Bambuan. Oo. Bambuan. Ka-delivery? Oo, nang van Bambuan. Nagalabay din sa may dalan, you know. Nanggid no. Kaya dako gid Bambuan, nagatuloy kay gamay lang man diri ang alagyan diri sa may Libertad Public Market diri sa may likod Bambuan. So okay, maglapaw na. Ay kaladlokan gid Bambuan kadako gid. Oo, delivery ito sang kwan, sang saging. Dili ano na sanay delivery sang saging. Saging Bambuan. Halin sa Davao nga saging. So Bambuan ti amo niya ang dirita na yun para sa nagsanay kita. Okay. So amo niya no Bambuan ang suno kaya Nanay Gloria Bambuan ti sa subong si Senator Manny Pacquiao. Bambuan. Ati Si Lini Lopredo ang mga ditong siyan. Okay, so duwa duwa sila? ka presidential. ang mga taga-Kanlaon si Lenny Robredo kag si Manny Pacquiao ila kilala Bumbucarla. Amo na subong ang ila sini nga ginapilian dito sa area sa Kanlaon Bambuan. Oo, ti balo ka inis laya mga busy man ni sila Bumbucarla no man nila mga dulo debate ni ti tiyempo man nila kay kapulaw bugtaw ni sila nga daan mo. Amo gid alas 7 makapadirigan tay kululungan ka mo. Tapos pull out ka mo. Alas 7. Amo na Bambuan alas 8 sila maabot diri. Kag alas 7 ti Bambuan may ra gid times nga makabati gid ini sila sa mga debate na no kung kapulo pa huway, no? Kung may kuan ba timpo magpa-kuan ba? Relax. Relax na. Amo ginabambuan makapamati galing kiti hindi gid matutupan gid bala Bambuan kiti relax ang anay kiti nagahimos man ini sila sa indat sini nga mga baligya padulong diri sa syudad sang Bacolod Bambuan. So sa kabugusan Bambucarla ang mga utanon dira subong nagbarato gid siya. Yes, sa Bambuan makato nato si Nanay. So nay ang mga utanon diri subong nga ginabaligya nyo nagbarato man gid. Subong nagsaka-saka naman ang presyo kay Kanlaon nagsaka man. Nga nagsaka dito nay. Nagsaka naman kay nagkarga naman Iloilo. Ano nga karga? Anong kumpra naman sila. Kaya nagligat to wala man nagkarga ng Iloilo mo to naggrato ang mga repolyo, mga carrot, pero subong nagmahal-mahal naman. Si subong na anong imong yang baligya yan ay dutay na lang no? Dutay na lang sayo, na lang bilin. May may suki ka? Dili, ako lang, isambahan lang ko kay ina may nangumpra. Giubos niya akong karot. Halos ka nang di sa iglo, dutay na lang kitang baligya. Dutay na lang bilin. Mga pila ka kilo ka ginay mo karot? Sinta ko to. Bukid ko. Kay kuan man, ang sa laki itong kuan, 50 to yatanan. Tag-18 to pumatag, ani kay kuan man ubos. Kaya matanda mga 50, mga pila na Mga kilos, latanan. Bali 900 yung bayaran. Okay. So Bambuan ti mo na naging kumpra gali amo ni nga do tawhay nang kay Nanay di nga folding bed. Bangod nga ning kumpra no pag iti mo baligya nay? Sayote. Tag pilang kilo? Ay kuan na binilog. Giatag ko lang to gari 30 kay ina kay gagmay man ito sayote. 320 man dalag ko. Di mo talong, imo na talong. Bitin ko na lang ng kilo ng talong. Nagbarato? Gagmay man. Ang galato na tag 50. Kay gagmay akong dala. 5 na lang ito. Sa damo man may kamakal talong. Damo man. Napusahan na ina. Nagwa subong katalong na hindi do kadamo ikatalong. 50 na lang ganyan. Ipon subong. Ipon. Kada ano pa dito mo baligya? Abalong niya Ang iyan. mga abalong. Abalong niya. Kanlat. Boy na yan sito niya dadoy tagwa na. Adlaw na siya. Tagpila na yung baligya mo nay. Tagpulo. Ang bugkos. Ang kinilo kay ina tag 5 sa tuwatan. Damo gid dutay na lang gid mo. Damo ginigiling pila pila tanan ka kilo imo dala nay. Ay dutay lang balong.
Walo lang kilo tanan. Pero bombaan si bawi no? Ang pagpadulong diri ni nanay sa subong nga Sa isa ka kaadlaw. adlaw, everyday si ma'am Bombo Carla, nagabaligya? Everyday? Adlaw ko di ginagabi. Ako hindi ko kada adlaw kay ko na may obra ko dito sa eskwelahan, nagkuan ko na janitorial ba. Sa Okay. eskwelahan na Oo, saan ka lang gabaligya, nay? Sabado kag Domingo. Weekend. Mm. Okay. So, ang kay nanay, gigagali ang obra, bombaan. Kumbaga, mambal mo ni na part-time mo ni. Oh, part-time lang. Part-time ni nanay, yung pagbulugaligya. Imo Pisa, man ni, no? imo ni Tanong tanong. na mo sa uptown. Okay. So, may aragit, kumbaga, ano ka mo, mga bulantira. Oh, Blasira. So, ka naman ka bulantira, ay? Dugay na. Mga sobra na 20 anyo. Grabe. Oo. Ito may taon nga bigat sa kanagtakan. Oo. Galing. Nagtaylo na po rin po. Kay ang iban dito, nagbutok mo dito. Tamo. Kaya nagtaylo ko rin. Tara, nagbutok naman eh. Damok naman. Beatrice, pero bawi. Bawi. Kung kiss up ko dam, firdi dam eh. Huli ka mo, bit-bit naman dapat. Or Ginabili lang naman. Balikan po kagabi. okay. So, bombaan, may time, gigagali bombaan, no, nga hindi nila mapaubos ang ila sini nga mga baligya bombaan. Kaya ginabili na lang diri kagat. Amo na, no? Ginabalik ka naman pagkagabi Sa isa ka bombaan. adlaw, pareho ni subong mapuli sila pagkaaga, mga pila man ang ginansya nila Bombo Carla, okay man? So, sa subong, bingadlaw, no? Sa isa kadlaw, pira inyo, sini nga mapuuli, inyo, ning maginansya, mga pila. Ay, jutay na dam eh. Kay pakuan lang pa. Kamay among ginansya rin kay palumbaan na yung bibaligya. Ganun brato-brato lang natag para maubos. Diskarte. 500. Okay na lang. Pinagsana na. Ah. Mga 500 bombaan, no? Ay. Di makabakay ka lang sugaan ka. Bugas sa isang adlaw mang konsumo. So, bombaan, ti isa kadlaw nga konsumo. Ti may upod kaya na nga wailabot nga nagabaligya man. May upod kaya. Awa ay. Isa. Isa. Kaya lito sa inyo, kung lito na inyo balon, ni ma. Kailan alang magkukuman ka. Sakto, ged. So, bombaan, tiyan mo na, no? Ate, naiya kada Domingo lang. Kaya may ubrain siya sa eskwelahan. Ano, elementary school? Si Mayo man bombaan. Kaya si nanay, janitor sa isa ka bulutuan dito sa may area sa Kanlaon, bombaan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla. Thank you. Good na yan. Salamat, Ged. So, yes, bombaan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla do kadamo na magid mga kauturan ta nagapinangumpradra sa Libertad Public Market kay in fairness. Yes. Kumparar mo niya Bombo Carla sa iban nga mga merkado yati amo ning pinakabarato dira ang Libertad amo na nga way Yes. punaw mga tawo da tiga pinakadto pa kari din man nga bahin sang Libertad sa likod, sa tunga, sa sulod, sa tubang. Damo daya tawo. Sakto, Ged, bombaan. Tiyan tawo kung kaisaya mapili man sa nga tulutaw-hay, bombaan. Kiti same lang man sa gihapon mga presyohan ay bombaan, no? Ti mapalikod, mapatubang, mapatunga. At imo man sa gihapon ng presyohan ay diri sa area sa nga Libertad Public Market, bombaan. Oo. Okay, Yes, sige. Bombaan, gikan diri ini si Bombo Carla may dasal sa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant of all ng province sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid kay Bombo Carla May Defensor sa unang nga hugnat sa balita gidaron sa aton subong yang aga. Hati mga kauturan tagin pamangkot ta, no? Certified drogasyon, man bomboan na late ko nag-idog oras diri sa New Zealand. Mga kauturan ta, mangkot kita dira sa may Libertad Public Market. Anong ilang reaksyon kay kagabi natapos ang ikaduhang round sang presidential debate, no? Ikaduhang round. So, syempre, no, nagpakitang gilas naman nagpapili sa pagka-presidente, but for the second time around, absent si BBM o kung si former Senator Bongbong Marcos. That is why pamangkot kita sa mga kauturan ta, anong inyo reaction? Ining debate, mangin isa ni sa mga balasihan ninyo, no? Kung kamo nagapili sa pagka-presidente or kung human na nga daan ang imo nga desisyon nga amo ni imo sini nga presidente whether he attends or not sang debate tiway man niya problema, no? Kay para sa imo siyang pinaka the best, no? Yung mga kauturan tatos Libertad Public Market tatos si Bombo Carla sa back portion ay dito kita nagkanto kay atoto lunsay mga taga Kanlaon, Negros Oriental nagabaligya ba sa baligya na sila mga petchay, mga carrots, no? Kung mga halin ba sa Kanlaon bla, no?
sayote, nga mga produkto, sila na lang gisa baligya. Kahit kung pa kumpra nila, maduludihado, pero kung sila mismong ga-dispose, makaguluginan siya. Sila, karabanan sa interview nato niya, do, kaya man na skalag nila. Kahit syempre, pangabuhi sila mo. Sa matag-adlaw nga tanan, kapulaw bugtaw sila. No? May mga kilala sila nga manigapili sa pagka-presidente. Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Nga wala naman na siya nag-attend sa debate. Wala na siya itsura o kung ginatago, bomboan. Ang bali Sir Eric Sayon. No? Pero ang bali ni Sir Tito Gasyon na hindi na iya bomboan akong basihan ang pag-attend or hindi sang debate. No? May ara kita mga kauturan nga humanagin niya mga daan ng paminsaron hambal naton. Isa ka kandidato, wala gid ka hindi ka English paano kung sa foreign policy ang iya okay, sige. No, may ara kuno kandidato nga tindo hindi ka gani well versed sa English, di paano naman na iya kun mga tubang ka na to, no? Mali Sir Felix. Si Ma'am Teresita, may ara man siya kay iyang iyang gusto nga mangin presidente. Kung politiko ka, hindi ka mag-attend sa debate, balda ka na, wala na gana magboto mga tao sa lugar nga madaog ka, perde ka pa bomboan. Kaya kita mga kauturan yung ginabasihan gina. So, amo na ha, ginakuha ko lang inyong mga reaksyon na din kakita nga pati ang COMELEC nga ginaimbitar sa imo, wala kaya ga-attend. Wala ka gapati. No? Ano na lang na iya. Yung mga kauturan kita nga mo sina iyang reaksyon. Pero may ara man kita iban nga mga kauturan niya. Okay man lang sa ila. No? Nga kung wala man na siya gatambong sang debate. So that is why nga isa-isa ko kamuya ginapamangkot ano ang inyo nga mahambal, no? Sa sining iya mga kandidato. Bottom line is gusto lang nila makita ang tao yago taon kay thinkers are doers. Okay, sige. No? So, amo na sa mga kabombo naton. Kay again, dire ginaplastar ta sa inyo kay halin pa man sang una, no? Like, tagsa iya ka magpatigayon iya sa eleksyon, ti ang mga presidential balls gatambong ideya debate. Ang debate, amo ni siya ang imo sininga chance nga ipakita sa publiko, no? Sa ato na ya pananawa na, no? With all due respect sa mga kabalo ko, mga kauturan ta, may kanya-kanya taya nga mga manok. Pero kita Dris Bombo Radyo, ginalay down ta sa inyo, somehow, kasi makabulig man ta. No? Inablang, insakto lang nga perspective bala. No? Ang presidential debate, ang pagka-presidente sa pungsod Pilipinas, hindi man iya lahog-lahog. Kumbaga, hindi niya tungod ang presidente, kay feel mo lang. But ikaw ni siya, dako na nga expectation, kag dako ni siya nga palasanon mo. Because ikaw ang pinaka-highest ranking official sa bugos nga pungsod. So meaning to say, dapat, hindi ka man perfecto, kay nobody's perfect man, wala man perfecto nga tao, but, ang imo nga pagpangalagad bilang presidente, wala ka na iya sa mga amo, no? Wala na iya because may ginapaboran ka, but ikaw gidya mismo. Kay para makadesisyon ka, meaning, ang presidente hindi na yabot ang balon nga pareho na bala sa aton nga constitution nga able to read and write, okay na na. Amo na ganing foul. Ako I will agree sa ginambal to bala sang tinalikdan ni late sang Iron Lady of Asia bala. No, late Senator Miriam Defensor Santiago nga ka-unfair na karon nga butuhon tanga presidente lang niya sa pungsod Pilipinas able to read and write lang. Di kung mag-apply ta gani trabaho. Debla, mag-apply ta ka trabaho ang aton nga academic gidya nga background amo nang ginabasihan mo. Di how much more kung ikaw ma-apply ka, mapapili ka sa pinakataas nga posisyon. Debla, that's the number one.
Of course, aside from that, nga kabalo ka gidya nga ikaw mismo magpinsar, nga hindi ka ma-influence sa palibot, no? Ang interes ng tao kay anong mo man na karon ka alam kung i-enrich mo lang imo kung lingon, imo mo lang kaugalingon nga interes, pero siya interes ng tao. Subot ang balon, very, very important ni siya nga kung sa Tagalog pa bla, kilatison, no? Kilatisin. Himbisanta ang aton iya nga mangin masunod nga presidente. Because lang niya abi kay feel mo lang sila, namian ka lang sa ila, kaya to yang piyak balay mo, lain man yang nanamian niya, tido magilinaway nak mo. But kinanglan, we have to weigh things, no? We have to weigh things nga, ay amo ni siya akon kuan ho, amo ni siya akon pilion kay deserve ya gid nimo. No? So himbisan taya sa maayo. So, paano naton kilalahon ang aton nga mangin masunod nga presidente? For me, or to me, very important, no? Nga iplastar ko gidya lawas ko sa publiko. Inang ipakilala mo gidya. Along with other candidates, with all due respect. Because as dira nga bagay, makita mo ang tawo bla, nga una bes, not because nga may ginapinan kita nga kandidato, kay base misinterpret naman ha, but because, una bes, kung papili ka sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas, sa tanan nga bagay, dapat visible ka. Hindi tayo gusto sa presidente nga nagatpanago pag-abot sa tion nga magpresidente. Hugis ang logic bala, may punto man ang iba naton yung mga kauturan nga maghambal nga ngati kung nagapanago na siya nga daan, subong pa lang, may nga why na siya nga daan do, why na siya patis COMELEC, duway na siya pakita. How much more kung presidente ka na? How could you convince me nga saligan ta ka kung una bes, why ka na yung nga daan nagapakita? Paano be? Kung maayo gidya, no, ang katuyuan mo, bla mo lang gid ni. Nga abing damo excuses. Paano mo ipakita sa publiko abing sinseridad mo? Kabalo ka, although kabalo kita si President Rodrigo Duterte, hindi man ni siya perpekto. May mga bagay man ko kisado na taman siya, no? Inablang nagakomentar kita sa iya. Pero sa pagka-visible niya, why tayo question, no? Isa ni siya ka-presidente nga inablang kung may pinatsanay sa amuning nga lugar, lupad na siya, kanto na siya dayon. Ng lahat ng mga... Ang sinseridad, jabla, kung may ara to sanggin patay nga amuni or sa makahalunusbo nga bagay, kanto siya sa area. Iya do maapresyar mo na, no? I mean, amo na gani hambal ko. Ang presidente, hindi man na siya perpekto. Kung may kaayuhan do, may mga bagay, mga nido, hindi kita konforme. Pero, ang previous, gani, sa toya, sa, no, lang kita, sa former president, bala to, di ba, si late President Noynoy Aquino, bla, di ba, he was criticized before because ang, tublang, sa mama sa pano, to, no, Pamba Anthony, nga, nagpakita, imbes nga magkanto, ato balang SAF, to balang mga nagkalamatay, magkanto to, ato to siya sa car show, diba? He was criticized because of that, because, amo na yan, kung presidente pa, here comes President Rodrigo Duterte, no? Nga, maski ano pa, amo na na-notice natin sa iya, although may pila sa mga bagay nga doon na turn off kita, especially sa mga promises niya about sa West Philippine Sea, amal niya matibsok to sa flag, meaning to say, dapat mga pinantagid na iyang aton niya, pero doon anong kakatabo, subong doon ay man gapon na. No, again, may mga maayo, kag doon hindi man mga maayo, but, ariyaw, amo lang ganyan ako, hindi makompormihan, bla. I don't know kung ma-agree ka mo, or kung sa mga pro niya nga daan niya, tikabalo ko, hindi gid ka mo yung mag-agree sa akon. Pero amo lang na yung basihan ta. How could you convince sa mga tao nga pilion ka kung nagapanago ka? Subong palang gani, dulo debate ni. Hindi ka na magatubang. How much more kung hatagan ka namon puder? No? How much more kung hatagan ka namon power? Ikaw na dara ang mapungko? Mapili kaya kung mapakita ka or hindi?
Diba? That's very unfair. No? Kaya mo pa lang ni, sang siningong, sang weekend, sang Friday, ari diri si Senator Manny Pacquiao. In fairness ni sa iya. Hambal niya, tanawan nyo bala. Hambal niya, subong wala na ni siya gani nagapakita. Anong iya nga ginapakita sa publiko? Nga kung hambalan siya sang COMELEC na hindi magtambong, hindi man siya magtambong, kung magtambong sa debate, hindi siya magtambong sa debate. No? Grabe. So, amo lang na iya. No? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Oh. So, ambal ko na, with all due respect, mayara gid iya nga mga ano ni gani, mga pro bala. No? Di kun amo na, iya ang imo ya nga pagpati kay pro kaya, ginarespeto tana. Kita ya nagalig down kita diri naga-plastar kita diri kung anong nagakalanabo, kung anong aton iya nga opinion. But, hindi kaya entitled mamuyayaw, ha? No? Kay, di ba? You can express, that is why yung ginapamangkot ka gani. No? Anong imo mahambal? Pero hindi ka lang mamuyayaw. You have to respect also sa mga tao nga naghahatag sa iyas ng opinion. Hindi tayo hindi kaya mamuyayaw kung pro kaya BBM or pro or kakamping kaya. No? Nano man niya nga plastada kag paghimtang. Ipadala tagi diyang buota sa eleksyon. Debla? Grabe, no? Subong niya, pamatsyag mo ya sa tao, bala? Kung hindi mo siya pag-ugyunan, buyayawon niya ka. Kailailang iya nga pagtanaw. Kinanglan mangin ano kita bala? We have to be mature enough. No? Mangin mature enough na siya, no? Mangin mature enough kita nga i-express tang aton yang gusto kag sinong aton gusto, pero hindi ta mamuyayaw sa aton iya nga isig ka pareho. Oh. Wala si President Duterte niya, amo manggid ni siya characteristic niya ni. Nga ko diin siya, he is present everywhere. Hamba ko na gani, amo nang nanamian ta sa iya. Pero kung iniblang mga tao nga nagapulo panago nga ni, sus, why ta believe ba? Ati, husga lang kamo dira kung inyo sinong inyo gusto husgahan. Grabe, subong no? O kisabla, ang katoxic gidya kaayo sang social media. Kabalo ka, subong sa social media, puwerte man eh. Garing why man ta believe, kay because nga mayara man yung why ganing kapakilala sa lawas niya. Wala ka kapakilala sang lawas mo, no? Tungod nga, ati, sa una best planganan, why ka kapakilala sa lawas mo, inaya makaduludan na kung ano man ang imo sa niya intensyon, kag amos ng imo sa niya motibo. No, grabe. Sa subong, mag-take up ka sang mga pareyosin niyo, mga dulo debate nga ni. Mag-indi ka lang niya mag-ugyon sa iya nga gusto, sus mamuyayaw gidya mo. Hindi ya maagwanta. Ati imo naman lang na iya, kung sagi ka daya ka pamuyayaw or sagi ka daya pang away sa imos ni isig ka pareho, ang bottom line dere, respect. Diba? Respetuhon mo na siya. Kung BBM siya, respetuhon mo siya kung kakamping siya, o kung kay Pacquiao siya, kung kay Isko Moreno siya, kung kay Ping Lacson siya. But we are all entitled sa aton nga opinion kag pananawan. Not because nga gusto mo nga kandidato, ikaw na gidin sakto. Not because nga, maski ka panago na yung kandidato mo, kay panginmatsan mo gid na ya, buyayawon mo pa na yung isig ka pareho mo kung gina komentaryuhan imo kandidato, di bla? Husgahan mo na siya dayon na, kakamping ka guro mo, yellow ka gid guro mo. Pero tanawa bla kung kakamping magid, kung yellow man gid. Kita driya sa bombo, no? In the spirit of fairness,
Kung may makitaan kita nga hindi insakto, tialangan mo dayawon just to please you. Kay nagapanago imo kandidato, dapat dayawon kandidato mo. That's unfair. Di bla? Kung entitled ka sa opinion mo, entitled ka dira, pero hindi ka mamuyayaw. Okay? Amo nang pinaka-bottom line dira. Kay do magululuwa kagid sa panit mo. Umatsyag mo, makomentaryuan ang kandidato mo do, magtumbo baliskad kagid, relax bala. No? Duwait banta di ka pang away? Ginaplastar ta ni because amo ni natabo sa debate. Sa ikaduha nga round. Kag ginapamangkot ko kamo. Anong gusto nyo? No? Okay kamo nga ang inyo ginasuportahan, wala ga-attend debate? Or, balikan ta si Bombo Carla, Bombo Anthony? Or okay malang na sa inyo or hindi? So, syempre, masinabat na driya. Especially kung kontra mo man. Ati, kundi dos-doson mo eh. Pero kung hindi mo ya kontra, kundi apinan mo. Muna bla. May mga bagay kis ano, nga pabulag-bulag lang tabla. Nga apisar nga kabalo kanagid nga hindi insakto sa tuod-tuod lang gid nga sugilanon. Pero do magugululuwa kada ang mga kalimutaw mo sa kaakig kaging komentaryuhan ang gusto mo. Diri sa kalibutan ha, in the spirit of fairness, hindi na yan pwede yung dayawon nga lang yung dayawon ang gusto mo kay feeling mo yung sakto ka gidya. Grabe ka toxic gidya subong no, believe gidta. Social media ya, pero ako ya, why kuya ga believe sa tao nga panago, na blang troll na. Kay una bes, questionable na siya, yung troll na siya haw. Butang balon may hidden agenda na siya. Matsyag mo kung makapamuyayaw. Galing ti ga-reflect man na sa imo no. Kung sagi ka bala pamuyayaw, ga-reflect man na sa kagalingon mo, butang balons na why na diferensya ang tao nga ginabuyayaw mo, ikaw yang may diferensya balik dalawas mo. So amo lang nang yang aton. Ang hindi lang naton nga gusto ang toxic bla. Kaga-aga sang kalibutan, kaga-aga sang banwa. No, ga-survey ta di tapos do mayara iban kita yung mga kauturan. Ako ya ginarespeto kung gidya mga kauturan ta lain-lain ta choice. Respetuhon ta na. But hindi na iya makapugong sa aton nga mamati kita sa aton isig ka pareho. Ni kinanglan ta na eh. Di bla? Kinanglan ta na para nga do ma-open bla aton paminsaron. Nga hindi iya all the time insakto ka. Pero kabalo ko, maski kabalo ka man kisa kung sala ka, pat may interes ka dira, ate, syempre ipaglalaban di bla? Amo na, sa aton nga mga kauturan. Correct Sir Tide. Maperde na kandidato ta, wala lang buyayaway, tiya po gid wala lang bla buyayaway, nga mo muyayaw ka gidaw. Amo na bla, relax da bla. No, sa mga kauturan ta. After all, after sang election, no, sa mga kabombo naton, kinalan paminsaron ta, after sang election, why mani ni gani pagtawag, why mani sang kandidato kung nagtumbo baliskad kada sa iya, kag kung namuyayaw kag gidya sa imo, isig ka pareho, sila ya okay naman na sila tanan. After the election, they will have to move on and accept kung sino nang magdaog dira. Pero inablang inablang yung hambalon mo nga, oy hindi ka mo neutral, hindi neutral kay tungod nga laini mo na patihan mo, i-open bla tistinging paminsaron mo. Binagbinaga bala sa paminsaron mo, halin sang una, no tubtob subong, nanamian ka na sang kandidato nga gapanago? Sa tutuod lang yung nga sugilanon. Hindi ka mag-accuse sa tao nga ang balon mo, hindi na siya neutral because why daw siya gaugyon sa ginapatihan mo, puyayawon mo na dayon. No? So, relax lang ta. Ay, nano man niyang do ka gululuwa. Gid na siya sa magululuwa sa panit. No? So, amo na. Tanawabla na ang imo nga, no? Good morning, Bomboan. Correct. Work nyo na as media
nga magbalita sa nagakatabo. No, dibla? Dibla? You have to understand also. Nga ginaplastar ta niya nga ang balon ta nga why may nagtambong debate? Tituod man gid why nagtambong debate? Nga nagtambong debate yaw? Ti kun why hang balon ta galidri nga anong hamba mahambal mo? Namian ka sa iya kay nagtambong sa debate or mangin basihan na siya nga hindi ka manamian sa iya? Ti tapos here comes ang mga pro-ya maguguluwa sa panit nga ang balon ay unfair. Hindi neutral. Di realidad na iya. Di bla? Kaano na mapuno ka na bala sa mga tao nga kaangay sini because di ginarespeto man ka mo ya. Kung para sa imo, okay na siya nga why siya gatambong debate, ti why man naman kapilit sa imo? No? Amula na hindi ta maintindihan. From the very start, iakusaran mo lang diring tao nga mambal ka nga tungod nga ginalay down lang niya sa inyo ya. Ginaplastar lang niya sa inyo ya, amuning natabo sa second round sang debate. May kandidato, wala nagtambong. May mga kandidato man nagtalambong, pero hindi man butang balon, ining mga nagtalambong niya mga kandidato, mga maayo na gid ni sila. Dibla? Ang appearance mo sa debate, hindi man nabutang balon nga maayo ka na gid. Pero ang ginapamangkot na ton, no? Ang ginapamangkot na ton, tikol why kaya ba nagtambong debate? Anong mahambal nyo dira? Ahay, amo na, no? Pero amo na, sa mga kauturan naton, kinanglan i-relax na lang kaugalingon ta. Hindi tayo nga, do pa matsyag mo ya do, maano kagid. No? Tungod nga, komentaryuhan lang. Ang imo yung kandidato, tungod nga, hindi kaya pag-ugyunan. Ay, yung mo gid na. Ang toxicity, ang pagka-toxic sa sa social media ara gid na ya. Do pertinik makaisog mga kauturan ta nga sa social media, pero asa lang sa social media ikaw ay gapakita sa lawas mo, di bla? No? Di believe ba? Why believe? Grabe, Bombo Carla. Dugangan ta mga balita naton sa subong yang aga sa piyak nga linya. Si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo. So, preparado na ang PRO6 sa maabot nga Holy Week Bomboan at the same time sa summer Bomboan, sa summer vacation. So, amo na ang time nga mag-relax ang aton sini nga mga kauturan Bomboan, no? Tini ang aton sini nga mga kapulisan sa Western Visayas sa Bomboan. Si preparado na ini sila pero mayara sa nga reminders, no? Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa ating tanan Bomboan nga kung magaling, no? Sa ating sige nga mga panimalay Bomboan, siguraduhon din nga ang dilin sa panimalay kasi syempre nakasid ang tanan nga mga salaksakan Bomboan, no? Nakasirado ang tanan nga mga ang pagkasaradas na Bomboan. Kasi syempre hindi natin mapulong Bomboan, no? Mayara sa mga kriminal nga magasulod Bomboan, mga kawakan nga magasulod. At the same time, likawan ang pag-post Bomboan nga at the moment o kung ATM Bomboan, no? Para dito, wala bala idea ang mga tuyo, no? Nga ikaw ginamonitor, o kung pagkakawatan, at least pala Bomboan, wala hindi sila sa idea, kundi ikaw nga magpadulong Bomboan. So, mas maayo na lang gidya nga mag-post ka kay kalabanan naman gidya subong Bomboan, daw nagidya sa social media, na kung ano ang ila sila mga hilikuton ginapost sa gilayon, so mas Bomboan nga late post na lang gid ka Bomboan. No, para at least ikaw mismo nga nagapost, nagalibot, safe ikaw Bomboan. So munang reminders, no, ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga hindi mag-post nga at the moment o kung ATM Bomboan. Sa sini nga Semana Santa, preparado naman ang ating sini nga mga kapulisan kung ano ang mga aktibidades nga tabo Bomboan, especially ang area sa mga sa ating sini nga mga churches Bomboan. So ini mga kapulisan nato preparado naman Bomboan, no? So ang BCPO gani nagapreparar man, and then ang NOPO preparar naman sa maabot nga Holy Week Bomboan. So Bomboan, Bombo Carla, so amo nang pinaka-importante gid sa tanan, no? Reminders naton sa aton iya nga mga kauturan nga kung sa Holy Week especially kay base maglakat, no?
ang sa social media balado hindi tagid tanan dapat ihambal tagid dira tanan kay insakto na basi mangin opportunity ina sa iban bla nga mga haslo man paminsaron mangin opportunity na siya Bombo Carla nga ano ni gani pagtawag nga mangawat man sila Sakto gina bombo dapat mangina no man kita no nang butang pa man sa safe ang aton sini nga kaugalingon bomboan makahulat man na ang posting nga mas mayo gani i-post na lang late post para at least ya bomboan na ara gid ikaw ya sa safe bomboan. kalabanan kabalo ka kalabanan subong ti mga kauturan naton ti mga Facebook amo na kay ti syempre inablang ang Facebook ya inayang ti ni do dira mo ma-express ang imo lawas dira mo ma-express ang imos niya kaugalingon. That's why ibandra mga nagka-post da sila kung diin makadto. But kinanglan security conscious magiging tuod Bombo Carla no. That is why nga palayo niyang reminder sa aton iya nga mga kapulisan. Anyway, kay balo ka ang Holy Week Bombo Carla next week na Yes, bombo next week na ang Holy Week. So mo ni aton sini nga hibaloon sa mga churches diri naton bombo anti kagapon check kita sa area sa Our Lady of Candles Bombo Parish. Ini sila mayara sila mga aktibidades sa bomboan sa maabot nga Holy Week. Kaya muli nga ito sini nga pagabantayan man diri sa San Sebastian Cathedral bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, before kita magtapos, grabe man to ahay. Atong natabo bla Bombo Carla sa jeepney driver sa may syudad Sambago, no? Asa Subong. Ibaloon nato ng pinaka-latest update kay at large man gihapon ang suspetsado Bombo Carla. Yes, bomboan sa muna ato sininga hibalon sa Subong adlaw bomboan kung ano ang latest update regarding sa nagluntad nga shooting incident sa area sang Barangay Talok, Bago City bomboan. Tinabda naton dito kagahapon nga ang biktima ara iya sa iya sininga mismo nga ginadala nga salakyan na tiruhan ini siya sa mismo yaman nga pasahero. Bomboan sa muna initial nga information sa mga kapulisan bomboan kay sa paglantaw malapit gid no ang pagtiro sa biktima bomboan. So ang paglantaw sa mga kapulisan ang suspetsado ara sa likod sa passenger seat bomboan kag tutok gid mismo ang caliber 45 sa ulo mismo sa biktima bomboan. So ang igo sa biktima ara gid tanan sa ulo, duwa ka igo ang naangkon sa biktima bomboan. Oo. So ato yung daan Bombo Carla no, pamilyado man 56 anyos Bombo Carla. Yes, bomboan kag sa nakuha nato information nga isa iya siningay nablos pag ulang initial liwat nakabalik sa pagbiyahe pangod nga nagapasab man sa iya sininga arthritis bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bomboan na mo ng report sa gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, salamat gid sa kay Bombo Carla May, defensor sa dugang pa iya nga mga balita gindulon sa aton subong yang aga diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay, yari naman aton, yari nang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Good morning sa liwat bomboan. Sa liwat mayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una kapon to ka mga madinuguon gid nga mga insidente mga nagluntad direya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kahapon sang aga, alas 7 sang aga, ining jeepney driver, 56 anyos, gintiro patay, samtang gamaneho mismo, sang iya sining jeep abe, no, nga aning ginamaneho niya, sa may syudad sang Bago, no, sa may Barangay Talok, syudad sang Bago, diri sa amon sa may probinsya sa Negros Occidental, no, ti makaluluoy man bala, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kay man, bagulan to ganito siya balik biyahe, and then, first trip ya pa lang, alas 6, nagpila na, and then, gulpi lang, ang iya gali, isa ka pasahero, amo na to ang mapatay sa iya, so nagsakay gid sa back seat, nibla sa likod, gid sang jeep nga, sa likod, rather nga portion sang driver seat, tapos dito, samtang nagpundo to sa Barangay Talok kay may masaka nga pasahero, amo na to kagin tiro patay gid, no, dead on the spot gid ining jeepney driver. So syempre at large naman subong ang suspetsado kay man ang
may ang ginatanaw dito gidya sa investigasyon sa mga kapulisan planado kay may ara na dayon sang getaway vehicle nga nagas upod-upod na to galing motorsiklo, ginahulat na lang to matiruhan ng jeepney driver kag nagpalagyo man gilayon ang ini nga suspetsado. Sus pagkaudto pagidya bombolinsen mga 12 noon, isa naman ka persona 36 anyos no, residente sang barangay Vista Alegre sa siyudad Sambago, tigintiro patay man nagapulo pamanday. Ti ang suspetsado niya kahapon kundi naging at large man pero nakilalaan niya kay may grudge na sila yang daan, meaning nagaulo inaway na sila yang daan. So amo na to iya kag nakachansa kag natiruhan patay man ining construction worker nga taga diri man mismo sa may Barangay Vista Alegre sa siyudad Sambago. Tapos dito naman sa sa may sa Hinubaan, sa banwasang Hinubaan sa amon diriya sa may probinsya sa Negros Occidental, ning 41 anyos naman niya, ginlabo naman siya yati hindi lang isa ka persona, pitoged ka mga persona ang nagalabo sa iya ti syempre why man niya naka patay man no, why man niya nakasalbar bala, why niya man nasalbar ang iya sini nga kabuhi. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ti amo ning ginasugelanunan man sa amon diri face-to-face classes nga ting ginahambal diri sang Committee on Education sa sangguniang panunsod siyudad sa Bacolod, Councilor ni Sito Novero nga babalik na gid siya sa sini iyang sa sini nga school year bla pagbukas naman liwat physically ang tanan nga mga eskwelahan kay ti mga BNT 1 na tanan ka mga eskwelahan diri sa may siyudad sa Bacolod ang nakapasa na sa naghingyo na sang approval sa sangguniang panunsod sa siyudad para makabalik na face-to-face classes kay ginaaprobahan manini sang SP kag subong man sang Emergency Operations Center nga muni nagahatag approval man para makabalik no sa face-to-face classes ini nga mga eskwelahan. Kag damo naman kalabanan naga-apply man for a face-to-face graduation. Amo ni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Napaging kasamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa Ilocita, sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kag maayo nga aga sa ato ning mga sister stations with Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita sa siyudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Mga patay man no diri sa amon nga probinsya kay may aksidente nga nagluntad diri kagabi sa may bahin sang tulay sa barangay Banica. Sa diin kani ang napatay diri dead on arrival si punong barangay Erwin Binyas sang barangay Kabugaw Oeste sa Banwa iya sang Panay matapos nga maaksidente ni sa iyang ginamانehong motorsiklo sa nasambitan nga lugar. Kag may backrider ini siya nga si Roel Basilonia, 50 anyos, kag residente man sang ilang nga barangay. Sandig sa mga iato dito to gabi sa may bahin sang tulay nga nadulaan sang kontrol sa iya sini nga pagmaneho ang driver nga si puno nga barangay Binyas ka dira sa may likuon no sa may dira nga bahin sang Karsadahon kag bangon sinagani nasubsob gid siya sa karsada kag muto ipagdala siya sa ospital sa pinakamalapit nga ospital. Dead on arrival ini siya suno sa doktora. Kag naibaluan nga ti suno man diri sa backrider nga ara sa impluwensya sa makahulubog nga limnon sila nga duwa sa natabo ang aksidente. Sa tugan namon diri nga balita atong bata nga natiruhan ang iya nga kaugalingon ang siyam ka tuig nga bata nga lalaki kung sa diin natiruhan gani sini ang iya nga kaugalingon sang gamit ang 38 kalibre nga armas lothang sa sulod mismo sang ilang nga balay sa barangay Pawa sa Banwan sa gihapon sang Panay. Sa diin gani bulong pa mo na anon pa nangin stable pa kunta ni ang iya nga sitwasyon no sining siyam ka tuig nga bata nga lalaki kaling kahapon ginkumpirmar diri nga ginbawian gid sang kabuhi kay man ang natabo diri Bombo Radio Western Visayas
nagahampang ining bata kaupod ang iyang nga mga utod man kag ang iya ginikanan wala no dira sa ilang nga balay. Nagsulod ni siya sa kwarto kag nakita niya didto ang armas nothang ining 38 kalibreng armas nothang nga suno man gani sa barangay kapitan hindi pa nag-iya sang iya nga tatay ginbilin lang sang abyan sang iya nga tatay. Way wala ging kuha sang bata kag ti sa ano nga bata gani gin kaptan niya na pitik niya to ang gatilya na igo siya sa iya nga agtang lapos iya ulo. Kaya amo na nagpato pa man kun tani ang bata sa iya nga sitwasyon ano man na kay ginbawian sa nga kabuhi samtang ginabulong sa ospital. Kag mayari man diri sa nadakpan sa drug bypass operation dito sa may bahin sa Banwa sang Pontevedra nay priso nagbalik liwat sa pagduso sa illegal nga droga ining 29 anyos na si Christian Barosa isa ka technician kag residente sang barangay Banica, Rojas City. Na bakla ni si Barosa sang isa ka sachet sang shabu baylo ang 500 pesos nga drug bypass money kag ang iya nga motorsiklo nga gingamit sa transaksyon. Na preso ni siya nadakpan ni siya sang 2016 diri sa syudad sang Rojas kag nakagwa sa 2018 pinaagi sa plea bargaining agreement apang balik naman siya sa iya nga illegal nga bulungaton nadakpan balik naman siya sa presuhan kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act number 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo rin ni so far mabalita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz balik simo Bombolinsi. Damogig nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Linsin ang mga nagapauna man namon nga mga balita diri samon sa probinsya sang Aklan ag isla sang Boracay kag diri samon sa may Banwa sang Kalibo no. Ti kagapon kung matandaan ang naga-viral tubala nga miyembro sang LGBTQ ang bakla tubala nga si Evert Jan Santillan alias Asher ti nadakpan to sa nangligad nga adlaw sa may Batangas Port no matapos nga may ara nga nakatukib kag naka-identify sa iya nga daw inimaning nagaviral sa social media. Ti nagkwanto na impormaran ng otoridad kagamo to matapos nga naka-proceed sa area sang Batangas Port way magdugay gin palapitan na siya sang aton nga makatapos ang kapulisan kagamo to gin detained dito sa may area sang Batangas sa PNP. No, kag matapos ang pila ka oras balik kagapon sang aga ginbalik man sa diri samon sa probinsya sa Aklan kay man diri nakakomitar sang kaso nga pagpanakaw matapos to nga damo nga mga business establishment no iya nga biktima sang natawag nila palit pera no matapos to nga magabayad siya sang iya nga pinamaklan no 1,000 peso bill example tapos masiling siya may akong galit ding sang small bill no bayluhan niya to tapos siya ibalik siya ang ginawat nito nga 1,000 ti madasig niyang gina-switch pasulod siya bag kag ginabayluhan sang isa ka gatos ti isa ka gatos man ginhatag mo sa akon ti mo to na ginahatagan naman sa liwat sang another 1,000 peso bill ti mo na damo nga mga nabiktima hindi lang diri sa Clamida ara pa gani sa may area sang Antique ti pagkapailan siya sang kaso sang amon nga taga-Nabas sa PNP kag ginahingyo no ang mga nabiktima nga kung pwede magdulog sila tong taltapan para pagid nga mapanabat ang ini nga nasambitan nga suspect. Kag samon dugang pagid diri nga mga balita diri samon no sa probinsya sang Aklan ti may ara man nga nagluntad nga engkwentro sa miyembro sang ginasugid NPA or New People's Army kag sa tunga sa aton nga militar dito sa may sitio may Taraw, barangay Dalagsaan, Banwa sang Libakaw, kung saan din na-recover nila no ang mga personal nga gamit sang ina nga babayi nga miyembro sang NPA, homemade shotgun kag iya to nga ginagamit nga bag no. Based to sa kanaton sa aton nga taga 31st or 300 1st Infantry
Bayanihan Brigade, no, nga kung sa diin ginapayag nga may ara sila nga nabaton information alin sa mga pipila ka mga residente dire sa lugar, sa mga concerned residents nga may ara nga ispatan nga miyembro sa NPA, no, kagamoto na natigayon ng bakbakan kag muna nagkaresulta sa pagkamatay sa babayi, no, nga NPA kag aside dira sa mga homicide kami ara nga hand grenade, no, nga na-recover ang aton nga mga militar. Kag sa mondogang pagid nga mga balita ginapayag man nga nag-abot sa 150,567 ang kabilugan man nga turista nga nagdabakasyon sa isla sang Boracay umpisa March 1 hasta March 31, no? Based ini sa latest subong nga data nga gin-provide sang Malay Municipal Tourism Office. Amala ni so far mga nagapuna namon dire nga mga balita sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Isugura na sa Abril 8 ang ining pagpanukot sa nga 15 pesos nga plete sa mga tricycle diri sa may syudad sa Iloilo. Ini ang kasunod man sa pag-approve sa Iloilo City Council sang ining Regulation Ordinance number 2022-032 nga amuya ang naga-impose sang fare increase sa tanan nga tricycle for hire diri sa may Iloilo City. Di ang pagpahayag diri sa presidente sang Metro Iloilo City Federation of Tricycle Owners and Drivers Association Incorporated nga kung tani imahangpan man sa mga commuters ang pagsaka sang plete bangod sa padayon nga pagsaka man sang presyo sang gatong. Sa iban pagid nga mga balita te padayon diri sa gyapon nga nagapahanumdom ang Iloilo City Government nga hindi gid pagkalimtan sa mga Ilonggo sa mga tawo ang pagsunod sa minimum public health protocols apisar nga tinaganubo na ang kaso sang COVID-19 diri sa may syudad sang Iloilo. Nabisan ara kami sa alert level 1 padayon sa gyapon nga dapat panumdumon paminsaron sang mga tawo nga may ara sa gyapon sang COVID-19 nga ginapangatubang ang bugos nga Pilipinas. Sa iban pa nga mga balita tikita diri sa Bombo Radio Philippines, gindulong naton live ang ining ikaduha nga hugnat sang COMELEC presidential debate. Kung sa diin tingin plastar diri sa tagsa-tagsa ka mga kandidato sa pagka-presidente ang ilang mga sabat tuhoy sa mga issues nga ginakaulamiran sang Pilipinas. As usual, wala diri nakatambong si BBM. Absent diri si BBM pero ara to siya sa mga governors kaga mga congressmen sa headquarters nila sa may Mandaluyong City. Ang Mandaluyong is 12 kilometers away lang gid ini sa may venue sang debate bisan ano pa na iya ka pangaluyag sa kandidato sa mga local officials Bombo Radio Western Visayas kay ti ang mga pumuluyo man sa gyapon ang madesisyon sang ilang pag-botohon, di ba bomboan? Kaya mugid Bombo Lindsay, that is why gani kay na kami diri nagman on the street interview kag nagpamangkot online man sa mga kauturan naton kung ini bala nga debate mangin basihan ni siya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sang desisyon sa mga pumuluyo inablang Bombo Lindsay nga ti subong abi na namian ka sa iya but because nga do permi ni siya way gapakita mangin ano na siya, mangin basihan na para sa imo nga ari na lang ko sa kandidato kay nagapakita ni siya kay hindi pagani presidente do pulo panago na or marara man niya iban Bombo Lindsay nga very diehard man maski way na siya gapakita namian kami gyapon sa iya Bombo Lindsay. Amoged, idong nadulaan niya sang oportunidad si ang anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sabon mga palamang kanon. Dari gitani naton mabalaan bala kung ano balaya ka preparado ang isa ka kandidato. Choice niya mo nga ang iya nga pag-absent. Paano mo abi makuha ang pagsalig sa tawo? Inganyohon mo. Paano mo mainganyo? Pakita ka. Hindi lang yan sa imo nga mga rally kundi sa debate man. Kaya ti ang debate perfect venue ini man kun tani nga ipakita nga he can be trusted. Di ba la Bomborita? Eksakto, Bombo Lindsay. Do ka ngayon lang managani siling nila, no? Sa
babayi bala nga ginapangulayagan sang isa ka soltero. Ang babayi dira ikita nga mga pumuluyo tapos ang soltero dira ti ang mga presidential candidate iti paano mo sina masabat ang nagapanguluyag sa imo kung wala nagapakita, wala nagahimo sang effort, di bala Bombolinsi, pero ti may araman nga iban nga bisan wa ito nagapakita, balaan niya sa kagulingon niya nga palangga niya tong babayi kag sabto niya sa gihapon sang babayi Bombolinsi. Amoged, galing kay ti siguro sa siniyang kaso ya. Siguro ya ti sa kampo man niya ni BBM nagapati na sila yung ti madaog na lang iyela nga manok kag hindi na kinahanglan pa nga magdebate, Bombo Leonard. Pero nakadepende pa na dira gid Bombo Lindsay no kay damo ni sila no. Damo ni sila nga nagapailiher depende pa na gid na sa aton nga mga pumuloyo kung sino gid no ang majority nga ila nga pagabutuhan pero kung may kantanan sini nga debate kung ako ya gidya halimbawa no si BBM kung ako gidya si BBM ti damo nga batikos ang akon yang na babatian amo ni mo to nga mga issues ti madami tani na ka maisabat mo sa publiko pinagi sini nga mga debate no ambot kun na ano man ang ilang reason gid madalom nga reason kay mo na siling mo kanikina hindi man tuman niya kalayo ang sa area sa Mandaluyong sa ini nga area no kung sino nagahiwat man ang ini nga debate depende lang guro man no sa aton nga mga supporters ang iman na may naluyag man nga bisang way nagapakita importante na babatian kuno nila nga iyaman nga plataporma sa iban nga programa man no so depende na sa mga botante na lang guro man no pero mayong nagapakita gid mo Bolinse. Amoged, tiyang basang iba na nagapanguna na sa survey ti nga mapakita pagid sa debate. Sige, lang alang nagid ang akon nga tiyempo hindi ka na pagbalik sa inyo madam. Okay, Salamat. Bombo Radio. Salamat gid Bombo Radio, Western Visayas. So ay nakita yung mga kabinam-namirin nga tiyempo ha, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Mangikaw po ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.